kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa Himamaylan City, isa ka pamilya ang massacre. Ginpaunanan sa balang ila sini nga balay, lalakip sa mga nagkalamatay, duha ka mga minor de edad nga mga kabataan. May nagabitay pa nga bangkay sa minor de edad sa puertahan, ang isa nagakatulog. Kag may igo sang bala, kag ang iloy naman nga si Imelda Fausto, nagahamyang sa hagdanan sang balay. Hindi nga eksena nga naabtan sang Himamaylan PNP, kainasang aga sa sitio Kalingking, Barangay Buenavista sa Himamaylan City. Ini matapos sa ginpaulanan sang tiro sang kagabi ang ilang nga balay. Pensar anay sa mga residente sa palibot may encounter nga nagluntad sang kagabi, pero pagkaaga bangkay sang pamilyang ilangan na sapuan. Kainasang aga, mga 50 metros gikan sa balay, nasapuan ang bangkay sang padre de pamilya nga si Rolly Fausto sa talabnan sang mais. Tanan nga mga biktima may mga igo sang bala sa lawas. Natabuan nga wala sa ilang nga balay ang isa ka bata nga babae, kaya nakapanugid ini sa mga pulis kainasang aga sa gindangtan sang iya nga pamilya. Sunod sa kay Police Captain Arturo Magallo Jr., Deputy Chief sang Himamaylan PNP, wala pa gid sila sang may matubod nga suspect kag motibo sa krimen sa subong. Sa nabato nilang impormasyon, taga Basay, Negros Oriental ang pamilya, kag bag-o lang nagsaylo sa among nga lugar. Padayon ang ginapatigayon nga pagpangusisa sang PNP sa natabo nga krimen. Nagkataon sa among station yung si Emily Herminio Fausto. Considering siya nga bata sang nga biktima nga si Imelda Fausto. Nag-report siya alleging sang gabi mga alas 10 sang gabi June 14, 2023. Di pabalos sang yang tupad balay nga may nabatian ini nga nilokpanay sa balay sang Yaginikanan. So sa mga alas 11, sir, ginbatuan niya itong balay sang Yaginikanan. Dito niya nakita ang iya iloy, tagang duwaya ka manghod nga nga patay na sa ilang balay.